Sa Bacolod, Aksyon Radio. This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Best broadcasting activities. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isyu. Ang oras ginadulong sa inyo Serbisyo publiko. Naghimusahan panyawan basketball. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Celebrity Coach so hard, Celebrity Beauty. This station is sponsored by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Maulanon nga hapon sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa ka mga transistor radio and also sa mga naga-puro pasiplat mandira sa amon nga Facebook page. Mayong hapon sa mga ka-aksyon naton nga medyo masako-sako pa sa karon. Pero ang dulunggan wala halin. Wala nagahalin ang palamatinan sa ilayatag sa iya ka mga transistor radio. Nagang ibanti kung kusog-kusog dira ang signal or ang ilang nga data malantaw sa Facebook Live. So standby lang kamo dira kay sumong iya nga hapon. Ini naman si Indayan para iya maghatag sa inyo kalingawan. Sa pilaman kagin preparar ko diri para gid sa inyo sa siniya nga adlaw. Sa subong, petsa 12 kita sa bulan iyasang Mayo, tuig 2021. Antes man ang tanan, gabi ang pag-ulan-ulan, no? May pila ka portion nga maulan. Dason pagadugay-dugay, mauntat naman. Tapos iba naman to nga portion sa nga example na naton diri sa Bacolod. May iba naman nga portion nga dito naman ang nagtupa ang damol-damol nga ulan. Daw kumbaga no ng term pugtat. Maulan, dason pagkadugay-dugay, mauntat naman, dugay-dugay, maulan naman liwat. Usang ginamin ko. Hindi bala tayo yun ang pag-ulan galing kay subong may upod ho, nagapangilat, nagapangdaguob. So sa aton nga mga ka-aksyon, ilabi na gid kun ara kamo open area. Magpasilong danay na, magpasilong kagdi kon mahimo pa lang likawi nga ma-attach ka mo dira like cellphone, naga-charge ka mo dira abi, no? Likawi nga
tupad man kamo dira. Kaya ang inabalang nga mga sitwasyon kun kaisa ginahalinan kun nga agi na amag sangkilan. So dapat maghalong-halong gid. Siyempre, speaking of lakat sang panahon, ang low pressure area kung LPA, ulihiin ni siya na siplatan or nakitaan sa 495 kilometro sidlangan sang Davao City. Ang Western Visayas, kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya naman iya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorm. Mahinay tubdob kasarangan nga huyop sang hangin, ikan na sidlangan na aminhan na sidlangan ang mabatyagan man sa karon sa bilog nga isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubdob kasarangan ang pagbalod. Kaina, nagbutlak si Haring Adlaw. Las 5:29 kaya nasang aga. Kag ini naman ang magatunod las 6:16 karon iya sa gabi. Uy, by the way, may nagpadala diri sa akon mensahe. May pila kuno ka portion sang Bacolod nga burnout. Check naton bi na karon, okay? Okay, may nagpadala diri sa akon nagambasang hindi sila kuno ka pamati. Sila yatag sa ka mga transistor radio kay may burnout. Diba? Check naton si Sineco. Check to na si Sineco kung diin nga area ay naka-experience isang burnout. Kaya kung kaisa ko na mo ni mag-ulan-ulan bala. So, amo maning time, no, nga may naga-experience isang burnout. Okay. As of today, wala may post ang Seneco. Negative, no? Wala post ang Seneco about burnout. Pinakaulihi din nila nga advisory is kahapon, mga alas 6:20 kahapon. Kagabi, sorry. Pero subong wala. Basi dugi-dugay mapagwa na sila sang ilaman nga update. Kaya man ang Sineco kung kaisa nga daan. Do hindi kagid makakontrol kung kaisa duma kahambal kagid sang lain. No, kay late ang ila kung kaisa gina magpagwa sang sang advisory. Notice nyo man. Notice ko man gani kay damo gid ko dayon makitaan mga post. Sineco, saan upa ka mo ma-post kung ano ang reason behind nga nag-burn out. But anyway, sige ano ba lang mga dapat naton bantayan sa subong iya nga hapon? Di kita anay sa headlines man naton sang mga balita sa national. Kay kahapon na dumduman ninyo, gin-confirm sang Department of Health nga may ara sang duha ka cases sang Indian coronavirus variant. Isubong ang DOH may gina-verify 13 inidiri ka mga pasahero nga nakaupod sang isa, no? Sang isa sa duha ka nagpositive sang sining B1617 or ining isa ya ka Indian coronavirus variant. So subong ti ongoing pa man ang pag-verify sa nga DOH kag other paginaton iya nga mga ahensya. Ang isa paginaton kapag istoryahan, hindi man isa gihapon madula-dula. Japon madula-dula ining issue angot sa palayag bala sa mga aton mga opisyales may ara na sang naghangkatanay nga madebate, no? Ti hambal sang isa ka eksperto ngalya ang inconsistency bala sa mga palayag sa mga opisyal sang Pilipinas angot sa issue sa West Philippine Sea. Mahimo lang na
ang makabenepisyo dira ang China. Kay panumdom ni isang isa ka eksperto kay ti kung ba pangatian naton ang mga palayag sang aton iya nga mga opisyal diri sa Pilipinas tendency kun ka isa basi bala inang ginakabalakan nga gamiton ina nila nga alas or gamiton ina nila nga ang mga statement bilang ebidensya nga wala mo lang naglipake ang Pilipinas angod sa West Philippine Sea ari ho ila statement mga muna lang nga mga senaryo. So isa diri ka eksperto o nagsiling balya ang inconsistency sang ila nga statement or sa statement sa mga opisyal sa Pilipinas magabenepisyo lang dira Chinese. Yan amo na ang palayag. Okay, detalye ina karon inyo man iya nga pagabantayan. Kag syempre, aton man na istoryahan ang aton nga topic sa subong hapon, benepisyo sang lemon water. Lemon, sinudo ang inom lemon. Uso ni blang lemon kay number 1 source of vitamin C, diba? So inakaron ng aton iya nga i-share man sa inyo pag nami pagid ini siya kay subong nga panahon na subong iya gali nga mga inadlaw ito kadamo sa ito naga-experience kay siguro tungod man bala sa kambyo-kambyo klima naga-ubusipon kita pero hindi man agad-agad nga mag-COVID actually kay ti syempre amuning budlay kay ang COVID-19 may ara sila sa mga may ara ini siya sa mga kumbaga mga minor lang bala nga mga sintomas, ti kakakulbaan kita. But anyway, sometimes ati natural tao lang ta, nagkakaapektuhan man ta sa pagbag-o sang klima. Sige, inakaroon ng aton nga FYI portion. Syempre bantayan man ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag nga advice ni Tita We. And also ang aton man nga horoscope of the day atong kapalaran for today. Alauna 42 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sige, balikan danin naton ang detalye naton sa mga headlines naton from the national. Unahon naton ining palayag sang Department of Health nga sa karon ila gina-verify ang COVID-19 test result sang 13 dritanan ka mga kaupod nga pasahero sang seafarer nga nagpositibo ini sa B1617 coronavirus variant nga una na detect sa India. So, sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ining 13 ka mga travelers kaupod sa flight sang 37 anyos nga lalaki nga nag-abot sa Pilipinas nagikan sa Oman sa tung Abril 10. Kag dugang pa diri ni Vergere, ining COVID-19 case ini siya sa duha ka mga returning overseas Filipinos nga positibo sa B1617 variant. Kag sa separado man nga interview, ginpahayag ni Vergere nga ang 37 anyos nga seafarer original inigali nagikan sa Belgium kag nagkuha ini siya sa flight kumbaga connecting siguro ini pakadto Oman kag diretso diri sa Pilipinas. So ina karon ti gina-check pagid gina-verify pagid kay basi bala magluwas sa sining 13 may nakaupod pagid siya no from Belgium. Biyahe sabi pa kadto sa Oman, ang ina nga biyahe niya wala pa na sa karon. Ang subong pa lang iya nga gina-verify sang DOH among biyahe niya from Oman pakadto diri sa Pilipinas. Okay, isa pa gid naton ka balita ining siling sing isa iya ka maritime law expert. Okay, nagpaandam diri siya angod sa mga magkatuhay nga palayag, no? Magkatuhay nga palayag sa mga opisyal sang Pilipinas angot sa claim sang pungsod sa West Philippine Sea. Suno diri sa kay
Professor J. Batumbakal, ang director ini sang UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Balya dapat mangin consistent kita sa aton ipanindugan. Nga aton, no? Nga aton ang West Philippine Sea. Bangod ang China, di nagakuha man sang ila yang nga panindugan, ang ila nga panindugan kag ti consistent sila ya sa ila nga mga statement. Hambal diri ni Batumbakal, ambilakon ang mga opisyal sang gobyerno diri sa Pilipinas maghambal, no? Or magkatuhay ang ipagwaya nga mga statement. Ang China, amugid ang mangibabaw. Ang China, amugid ang possible nga mag-claim sang sina nga area. Nagwa ining palayag ni Batumbakal matapos ginsiling or ginpalayag din ni Presidential Spokesman Harry Roque bilang nga ang Julian Felipe Reef gwa na sa exclusive economic zone sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Tuhay ini siya sa panindugan naman sang Department of Foreign Affairs o kung DFA nga ang area or ang lugar sakop pa sa Philippines EEZ. Nga kun lang tawon, ari siya nahamtang sa 175 nautical miles sang Bataraza, Palawan. Di karon sinugid ina ang patihan diri. Okay, ang presidential spokesman nagsiling, gwa na. Ang DFA nagsiling, ara, sulod sa iya sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Kaya muna ginasiling ni Batumbakal, hambalya, makapulos lang dira sa inyong mga statement among China. Na sigihan yung pagwa sa mga statement nga magkatuhay. Kay madumduman ninyo, ining issue angot bala sa ining Julian Felipe Reef, dugay na nimo, no? Dugay na ni nga mga issue galing kay subongti gabalik-balik naman. Labi pa kon may manog, naman gani, may manog guha naman nga mga issue. May mga panibag-o nga mga issue kon kaisa ginagamit ini siya para masapawan ng other issues. Amo nang problema. But anyway, tugyan ta na sa aton nga mga opisyal tugyan ta na sa aton nga mga opisyal kag sa ilaman pag-itsyende, angot iya sa palayag man sang isa ka eksperto. Alauna 48 na kita Action Radio Philippine Standard Time kag amuyad to ang detalye. Sang aton iya sa Balita Nasional. May nag-comment dito si John Rev Cruzata. Ang balya nga ako no, wala ko yung pamulitika, ginbasa ko lang na iya, ha? Wow, ikaw ya imo ya, mariak kagid dayon. Do ikaw man to nagligad nga nag-comment dere. Mahilig. Ikaw siguro, sir. Sige, sa ako nyo pagbalik. Standby sa aton iya nga mga ka-action kay aton naman istoryahan ang aton iya nga FYI portion, benepisyo nga mahatag sang lemon water. Ato na na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sangsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita. Mayong hapon sa mga ka-aksyon natin nga nag-monitor via Facebook Live. Kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Kay Sir Martin Aliling, mayong hapon man. Okay, nagaupod na ko si Sir Alex. So, Kay Miss Atia Kim Ariman, good afternoon, nag-monitor man. Kagtamyaw niya ko sinang Shira. Salamat, gid. Sa kay Ma'am Terry Sempronyong, mayong hapon, nag-monitor siya sa iya nga radyo. Salamat. O, si Nong Ronnie Gordon ho, nag-monitor man sa GKERH. Hindi ni sa man. Sa may barangay Sumag. Salamat, gid na nga. Okay. Ginatamyaw man ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, si Ma'am Kelly Jelly, kag si Ma'am Lily King sa Katropa EFC. Kodos. Sige. Salamat, gid sa imoliwat Sir Alex Montesa. Si Sir Albert Salcedo, mayong hapon. Nag-monitor siya ko from Isabela. Salamat, gid. Sa kay Joanne Salmete Isiha.
Sa ako niya magulang nga si Charlie, belated happy birthday. Kahapon, kabayang nag-enjoy ka sa day mo. Charlie Salmete. Sige, salamat gid. Condolence ko no sa pamilya ni Tatay Fred Madred sang Mabini Coral Barangay 30, isa sa mga maukod nga tagpalamati sang aksyon. Sige. Nagapanamyaw si Guillermo Clarito. Si John Vicente, good afternoon. Paki-greet lang ko no ho pamilya niya sa may Karabalan, Himamaylan. Family Vicente, si John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Sige, salamat. Nagaulan man dira gali sa inyo sa Capiz. Ti dari sa amon ulan man ho. Kay Ma'am Virgie Olpinda mayong hapon, always ganyan naga-monitor dira iya sa may Celine Home. Pa-shout out siya ko no si Roslyn Bison kag family kag sa customer. Kag mga customer gali samtang nagapamahaw. Sige, salamat gid. Ma'am Jean or si Sir mayong hapon, si Dude sa good afternoon action. Hindayan patamyaw ko lang akon nga pamilya. Family Sorbinas. Alim sa Negros. Halong kamo permi. I miss you all. Kay Ma'am Christine Minias Villalobos, naga-monitor dira sa may barangay Pandanon, DS. Hoy, akon nga bossing ho. John Francis Alojado. Mayong hapon dira simo. Ay, mayong adlaw gulik kulok-balok no da oras subong simo. But anyway, salamat gid boss sa imo nga pag-monitor kag sa imo dira nga mga katropa pips. Kay Ma'am Sosan Sibalios, mayong hapon watching from Manila. Greet ko my husband JR Sibalios sa Barangay 4. Ma'am Suzette Pahe Marhen, mayong hapon naga-monitor dira sa may Barangay 30. Please greet Gemma Pamplona sang Manapla. Naga-monitor man. Si Sir Almar de la Cruz, mayong hapon. Richard Nicor, pa-shout out. Gina-shout out na ka Sir Richard Nicor. Ma'am Jean, si Sir mayong hapon. Francine Natalie Bautista, mayong hapon man. Tamyaw pa ni Sir Alex Montesa, Mr. Ano naman? Sir Melily Oligo, kag partner SN2 Jonard Ostonal sang Philippine Coast Guard Bacolod. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share man sa inyo, no? Sang aton iya nga FYI, may nag-message diri kaina sa akon, hambalya always ni sa kuno naga inom sang lemon water. Lemon. Si Sir Sunny Boy Magsipok. Ang listener taman ini, always ganyan naga-monitor man. Salamat gid sir. Naga-inom man siya kuno iya sang lemon. Sige, diri kita. Ano ang benepisyo nga mahatag sang lemon water? Number 1, naga-promote ini siya sang hydration. Suno sa Food and Nutrition Board,
Ang mga kababainhan kuno kinahanglan makakuha ya sang 91 ounce per day, samtang sa mga lalaki naman is 125 ounce. Ini ginalakipan sang tubig, halin iya sa mga pagkaon. Ang mga pagkaon, ginamin ko da is prutas, kag syempre mga ilimnon. Ang tubig, amo ng pinaka-best beverage para iya sa hydration. Pero may iban kun kaisa nga do hindi ubla nila na namian nga do kasi nang simple nga tubig lang, duga mo na sila balahaw. So, ang pagdugang gali, no? Pagdugang sang pagpuga mo dira bisan gamay lang na gani nga pinuga sang lemon ay kanami na sang sabor, di ba? Feel mo gid nga may something difference sa pag-inom nimo. Hagti syempre, amo na sa liwat, naga-promote ini siya sang hydration. Hindi tubig man lang, no? Tubig man. Kag ginbutangan mo malang isang kumbaga flavor na nga may dako pagid nga bulig sa aton, na may dako pagid nga bulig para iya sa aton nga lawas. Ang ikaduha, it's a good source of vitamin C. At syempre, mga citrus fruits bala like lemon, mataas ini sila sang vitamin C nga amo iya ang primary antioxidant nga nagabulig sa aton iya nga mga cell para iya nga ay nabalang hindi gina naton malikawan nga ma-damage ina from free radicals. Bungod sometimes may ginakaon kita nga hindi dapat. May ginakaon kita nga okay man siya, pero sa limitado lamang nga porsyento, no? May ara kun kaysa sa ton nga mga junk food, balang mga junk foods, kung masubrahan ka dira kaon, lain man bay sa ton nga lawas. So, amo na. Ang lemon water, ang vitamin C nga makuha man naton sa lemon, makabulig ina siya gali, no? Makabulig agud iya nga ma-prevent or malimitahan ang kalawigon. Like pareho bala nang ginasipon kadara or ginaubo tungod kay syempre ang ano bala ang ginatawag nga vitamin C. Yan. Ang vitamin C nakabulig ina sa aton para iya nga ma-boost ang aton nga immune system. Tikon na nami ang aton iya nga or bastante kita sa vitamin C, meaning strong man ang aton nga immunity. So ang vitamin C mahimo ini siya panubo sa risgo sa nga cardiovascular disease kag stroke, kag syempre makapanubo man sang aton iya nga blood pressure. Actually, ang lemon wala ni siya nadalagid sa listahan or sa pinaka listahan or example yung mga top 5, top 10 mo na be, wala ni siya nadala sa pinakamataas ng vitamin C. But then, muna siya, good source man sa sagihapon. Okay, ang isa gali ka lemon, no? Isa ka lemon, nagahatag ina siya sang about 18.6 milligrams sang vitamin C. Ini nga or ang recommended nga daily amount para iya sa mga adult is 65 to 90 milligrams. At least bisan pa paano, di ba? Kung makakainom ka dira sang lemon, makabulig ina siya sa imo. Kaya may ara kita yakon ka isang source of vitamin C man siya, pero may pila katao nga doon hindi nila hilig ang muna nga mga prutas. O basi pa lang, 'di ba? Ang lemon, amo giling imo ya ginapangita sa imo nga lawas, no? Bilang source of vitamin C. Bisan tuod nga jutay lang, pero at least may makuha ikaw. Ang ikatatlo, nagabulig man para iya sa mga nagapaniwang. Base iya sa mga pagtuon na ang polyphenol antioxidants nga nakitaan sa lemon, dako sini ang mabulig agud iya nga mapanubo or mapaagamay na
mapagamay ang tawo nga gusto iya nga mabuhinan man ang iya katambukon. Kag nagabulig man inigali, no? Nagabulig man ang lemon para sa mga posibilidad bala, no? Mga posibilidad kun kaisa nga naga-lead into diabetes. Diba? Dako galing bulig sinisang lemon sa aton. Galing ko na kumahal sa mong sang lemon, no? Bakal ka tatlok bilog pila na. Dutag 20. Ay, ano man. Teka na, Sige. Pareho man. Okay, ang ikaapat, nagabulig ini siya pa-improve sa aton iya nga skin quality. Kay given nga ang vitamin C, ano bala ang vitamin C na mention ko sa inyo kaina, nagabulig ini siya agud ma-boost ang aton nga immune system. Nadala na dira ang pagpanami man sang aton nga panit. Kay man kung ang isa ko no katawo bala, no? Kung ang isa ko no katawo, bastante sa vitamin C, no? Bastante sa vitamin C, makitaan ina sa iya nga panit. Paano giindayan? Makitaan dira ninyo nga ang mga tao bala nga amo ni ng bastante sa vitamin C, ang ilang nga panit hindi dry. O kag isa pagid nang kung may mga may mga pollution kun kay isa, di ba? Mo maning problema kung kulang ka sa vitamin C, kay lapiton ka man kapin pa kun nagadepasahi ikaw. May tendency nga bisan may cover pang imo yang ba kag ilong, sometimes nagapangat siya ka sa gahapon, di ba? O, inagali bangod man sa kakulang sang vitamin C. Ang lemon water, makabulig. At san, amo na siyang iserbi mo gali nga ilimnon. Dako na siya ang mabulig para sa imo. Ang ikalima, ginasolusyonan sini ang problema digestion. May pila ka mga tao nga nagainom sang lemon water bilang isa iya ka daily morning laxative kuno para iya nga mapunggan ang ginatawag nga constipation. Kaya man ang pag-inom sang alabaab o kun mainit, diba? Nga lemon water sa pagbugtaw sa aga makabulig gali agud iyang ang imo dira bala nga digestive system is magiho, mag-function. Kay man ang medyo may ara gid kisa ang aslom gid no? Aslom nga lemon. Amo na siya galing makabulig. Ang flavor sang lemon syempre is aslom, di ba? Pagluwas lang kung intrahan or impunan mo dala sang iban or butangan mo abis sang kalamay, no? Pero ang lemon alone, no? Ang katas sina kanami gali kay nga makabulig, no? Makabulig sa nasiling ko na it aids digestion, meaning kung wala ka dira natunawan, wala ka dira natunawan, makabulig siya agud iya nga ang imo dira ang mga toxin sa imo nga lawas bangod sa mga ginpangkaon nimo, makabulig ini ang lemon water agud iya nga mapahumok kag di mapa-wash out ang inang mga toxin nga nag-build up dira sa imo nga lawas. Kag given kani nga mo pagid iniho, makabulig pagid siya agud nga maggana, no? Normal ang function sang imo ya nga digestive system. Kay di ba nag-experience kita magsakit ang aton nga tiyan, sometimes bagod ina kay do wala na mayo go function si aton digestive system bangod sa mga gipangkaon naton kun kaisa nga abi naton okay lang kay galit nagpinunsok na dira or may sometimes may ara naman na nga
do pila ka days antes pa iya makapamuhin, makabudlay sina. Sige ang makabulig man gali ang lemon water para iya sa kidney stones. Bangod sa citric acid sang lemon, ini makabulig agud iya nga mapunggan ang ginatawag nga kidney stone. Ang citrate, amo ini sa ang isa ika component sang citric acid nga nagabulig agud iya nga mangin less acidic ang aton nga ihi. Kag kung mga gagmay pa dira, area ginagbase lang kuya sa pagtuon, hindi man kuya parts ng mga medical expert. Ari lang sa mga pagtuon man, iniginbasa ko lang sa mga sa website nga nakuha ko kag ti amo na gin-share ko man sa inyo. Sa mga hindi di mahilig magpangbasa-basa, at least something naga-monitor ka dira, ara may makuha ka nga mga information. Okay, sa liwat ang ining lemon water makabulig man siya gali like kung may mga gagmay na nagtinubo nga mga bato sa imo nga kidney, makabulig ini siya agud nga tunawon, no? Tunawon ang mga kidney stones kag ti inatanan ma-wash out. Pero mas maayo gid ya, no? Mas maayo gid nga mag-consult ka na lang anay sa doktor. Ang iniya mga natural malang ni sila nga mga remedy, pero mas maayo gid nga magkonsulta ka sa doktor agud nga mahatagan ka sang insakto nga reseta, di ba? Kay basi bala hambal ko diri ginsunod mo man, wala kuya kahibalong ang imo gali nga sitwasyon is medyo malala na. Pero amo na kinahanglan mag-consult ka sa doktor kay even ako gani, no? Tanan kita importante gid nga mag-consult kita sa doktor kung may mga kaangay sina nga mga senaryo kay mabudlay na inaya kay ang doktor ya amo gid mas makahibalo kung ano ang kondisyon sang aton lawas. Sige okay na. Sige, amo yan to ang aton iya nga FYI sa subong nga hapon para sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man, no? Benepisyo nga mahatag sang lemon water. Sige, standby sa aton iyang mga reaksyon. Kay this time, diri naman kita sa pagbasa sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Okay, ang aton nga letter sender sa subong iyang hapon, tagon lamang naton kay Alan. Kag ang sulat ni Alan nagasiling,
Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Alan, kag tita, nagka-GF bala ako online. Nakilala ko siya sa pag-search sa mga site nga pwede nga makamit sa mga babayi. Sa tunguna, nagaduha-duha ako tungod basi manginto lamang. Ginhambalan ako sa akon utod nga untatan ko na tungod basi kung ano nga klase sang tawo pa ang akon makilala. Siyempre, wala ako nagpamati sa iya, kag padayon ako sa pag-search. Tob-tob, may nakita akong site nga halos mga Pinoy lang bala ang nag-search, tita. Halin sa letter A to Z kuntani ang akon himuon nga pag-search. Pero, nagdesisyon ako nga magapili na lamang sa ngalan nga pinahigid bala ang dating tita. Kag, di may ara ako sang nakita, rason nga ginchat ko siya. Sa una, nagsunuganay pa kami. Kag nanamian bala ako tita, kay na-mentionar ko nga mahilig ako sa music, ay hilig man gali niya ang music tita. Kag ini ang ginhalinan kun nga masami na kami nag-istoryahanay online. Kag sang sining ulihi lang, in-reveal ko na ang akon nga kaugalingon. Kanami lang, bangod 4 months na kami subong. Naga-enjoy ako sa iya, kag gusto kong magkit-anay kami tani personal. Pero ang worry ko kay doon nagapangduha-duha siya tita. Inahambalan nga ako nga basi bala hindi ko siya maluyagan or hindi ako magwapahan sa iya. Wala ako kahibalo kung seryoso siya sa amon relasyon paagi online o kung basi bala tubtub online na lamang kami. Ano bala tita ang pwede ko nga pagahimuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat, ang tagpadala Alan. Alas 2:17 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amuyad to ang sulat ni Alan. Nag-worry siya kay basi bala ano ang pag-insyende sang iyang girlfriend. Kasi given nga sa online lang sila gani nagkilalahay. Baya basi bala hindi man ni sa seryoso sa ako. May pagpangduha-duha sa aton letter sender. Sige sa ako nga pagbalik sa karon, standby sa aton nga mga ka-action kay pagabasahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Sa man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyong kalawasan tungod sa... Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan anong nakalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. This time, diri kita sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita We para sa aton letter sender sa subong nga hapon. Mayong hapon sa imo alay, kag salamat sa ginpaambit nimo nga istorya diri sa This is My Life. Sa imo alan, hindi ka dapat magkabalaka. Kung hindi pa gusto sang girl nga mag-meet ka mo. Una, di syempre delikado pagit kaayo. Ikaduha, basi hindi pa siya ready sa relationship nga inabalang damo, na? Damo ang nakahibalo. Kag ang ikatatlo, basi pareho sa imo, nagaduha-duha man siya nga basi intuon mo lang siya. Gani ang maayo, pabayan mo siya nga siya mismo ang maghagad nga kadtuan mo siya sa ilang nga balay o kung magkit-anay ka mo. Bangod, mabudlay kung ipiliton mo siya nga hindi man niya gusto. Simple lang ang himuon nimo. Kabigon mo siya pareho man sa pagkabig mo sa isa nimo iya ka best friend. Kag pabayan mo man, no? Hatagan mo siya sang kahigayunan nga mapamatud-an niya nga palangga mo siya kag ikaw man sa iya. Yes, kay tuod gid man mo no, di ba? Mabudlay tuod ko na piliton mo ang isa ka tawo, labi pa nagkit-anay na kamo online. Ang mga doubt dira ninyo ara pa na iya. Kag given subong nga may pandemic, kailangan magkit-anay gid kamo ipamilit gid. Bow. Joke lang. Sige sa kay Alan, nag-agree ako kay Tita We. Mas maayong hatagan mo sang syansa ang babayi. No? Kay sa ulihi kung makita niya nga ay okay lang man ini siya gali, ay sa ulihi ano malang na saya siya malang na iya ang mag take initiative or kung maghambal kami nga makita-anay kita o di nakilala ka na or nakilala ka na niya nga do somehow naka-build na siya sang trust sa imo, diba si pagka next nimo iya nga hagad siya o magaupod na siya. Okay? Sige Alan, salamat gid si imo iya gin padala diri nga sulat and thank you so much man for Tita We sa ginhatag nga advice sa aton iya letter sender sa subong nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34 na kita. And this time, standby sa aton nga mga ka-action, kay diri na kita sa pagbasa man sang aton iya nga horoscope. Aton nga kapalaran for today sa subong iya nga Mayo 12, adlaw sa Miyerkules, Mayo 12 tuig 2021. Unahon nato ng mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Kontrol ang imo dira nga kaakig. Ako pa kagkalain sang buot. Gainit-init ginang imo nga ulo tungod man sa traffic. Para likaw man ina sa disgrasya, mas maayo nga magpakatawhay ikaw. Magpakatawhay ikaw. Kay kun kaisa, aton man na problema bala. Aton man na sala kun nga nagaka-late kita. Diba? Late ka bugtaw. Wala mo na daan gid pang plaster ang imo yang nga mga ulobrahon sang temprano pa lang. Kag pag oras na kung tani sa imo nga paglakat o dra ka palang imo nagpaghimos kundi ulihi nason maugtas ikaw. Te, sinong basulon? Sige sa mga Taurus.
Lucky numbers 53, 26, 49, 36, and 16. Hot pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, tunan ang proseso sa imo diri nga palibot. Hindi paghimua ang mga bagay nga posible makaapekto sa imo nga palibot. For example, nagpanutod ka dira. Kahibalo ka nga may tupad ka dira balay. Nga may hapo gali, for example. Sigihon mo pa. Pati sa mga Gemini, lucky numbers 33, 46, 29, 55, and 11. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, ang pagka-conscious kag aware, ang maghahatag sa imo sang ihibalo. Maghahatag sa imo sang ihibalo sa mga desisyon nimo. Kay kun ka isa, kung nagapawala lang kita, wala kita kahibalo nga sala nagalingaton ginahimo nga desisyon or may natapakan na kita. So dapat maghalong kita, di ba? Maghalong kita sa aton nga ginagiho, agud yang ang aton man nga ihibalo, santo man sa mangin desisyon naton. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 56, 29, 31, and 23. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, ano man ang imo dira nga naandan bala nga pag istorya, gamit nimo nga mga tinaga sa pag-istorya, mausar mo ina sa imo yang obligasyon sa karon. Kag may mga tawo nga magadayaw sa imo. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 56, 39, 32, and 11. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, ay do ka damo sa karon sa nga imo yang mga kaayuhan. Ano ina? Signature bag. Uy, kung pataguro sa negosyo ini Virgo, madamo ka sa karon iya sang mga manugbakal. Kag magapadayon man ang mga kabuganaan nga magaabot sa imo. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 24. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, sanay ka sa pag-practice ng meditation. Tanan nga imo dira ginapamensar, mahimo ina nga matabo. Kag bisan nga may pandemic, ikaw malipayon. Kaya actually ara man na sa aton, no. Ara man na sa aton mo kung pilion tayo nga mangin malipayon kita despite nga may sitwasyon subong nga nadadulot man sang COVID-19 pandemic. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 58, 13, and 21. Ruby red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Ag-amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope. By the way, mayong hapon kay nong Romulo Batang, taga-monitor subong nga hapon. Kung na nakabalik na dira ang sa ila, ang atawag ni kuryente dito sa may Red Co Dampe. Dito ko naka-experience sang burnout.
So, sa mga nag-monitor dira, okay, sa may RTN office sa Bread. Sa ilan ni Taminda, mayong hapon kay Tanida, kay nang Joy, si Kapid, kag sinang Larry and ng Norlin and ng Christine Beautiful. Kag sinang Gigi. Sige, mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, standby sa aton mga ka-action para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bakolon nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sinsan ano nga kalintangan Responsable at ang balita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas
Walasang kinadampigan, Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
pagbalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. Kag para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope, sa iluhan nato ng mga Scorpio, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Si Scorpio bala, anad ko no sa mga bagay nga mabudlay para sa iban. Gani amo man na ang imo yang advantage na sa iban. Kay ti mas damo kaya sa nga nahibalan ang ibal niya ti kung ano lang ilang level nga nahibaluan basta na lang dra sila. Ikaw iya mahilig kapag sa pagdiscover. Ti manami ina siya kay para man nga mapaayo pa ang imo yang career. Sa mga Scorpio, lucky number 23, 46, 29, 53, and 51. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Oy, sa mga Sagittarius, kalma-kalma lang sa pag-shopping. Ha? Kalma-kalma lang sa pag-shopping, dapat mangin practical. Kay man, like kung maubos imo nga money sa shopping. Kasi the next day, may kinahanglanon ka nga dako, diin ka mamulot. Ha? Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 35, 57, 22, and 16. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Na eksperyensyahan mo ang tanan. Gani mas maayo na hindi na lang dira pagpatulan ang mga hungod-hungod gid bala maghingabot sa imo. Na eksperyensyahan mo man nga na balang ginapabati-batian ka. Hindi na pagsihilabti or hindi na lang sila pagsapaka. Focus kay mo yan sa obra nimo. Okay, para kung makatapos ka dira, at least may makitaan ka na nga may inagihan ka sa imo yang pending nga mga trabaho. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 58, 21, and 22. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Baton mo na nga may ara sang bag-o nga love or karelasyon ang imo yang nga ex. Don't worry, kay mas ideal ang nakatigana para sa imo. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 47, 41, and 26. Custard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Mag-aabot ang surprise visitor. Ang batunon nga surprise, medyo pala isipan inisa sa imo. Dapat manginwa isman ikaw, Pisces. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 26, 49, 31, and 11. Fire red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Kaayuha ang imo dira yang mga nahibaluan. May vibration energies naman nga magadugang sa imo yang nga eksperyensya. Seryoso ka man o kun hindi. Sa mga Aries, lucky numbers 34, 36, 49, 52, and 14. Lilac violet is your lucky color.
Alas 2:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yan to ang aton iya nga horoscope. Aton kapalaran for today. By the way, mayong hapon kag happy birthday kay Mama Julie. Halin ina sa kay Sir Manjo Arnejo. Sige, ikapila na ni nga kaadlawan, secret lang. Sige, sa kay Sir Romy Agsam, salamat man. Nagapamati siya gali o parte sa lemon kainan nakon nga tapit. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Dili kita anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy,
we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of Salamat gid sa atong mga ka-aksyon sa pag-upod man sa akon subong iyang Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann. Lovers planned that we would fall in love this way. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.